Sa iban pang balita, Masobra 2,000 ka cloa kag titulo sang duta ginpanagtag sa mga benepisyaryo sa Panay kadungan sa pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Passi City. Pila ka mga LGU nakabaton man sa patient transport vehicles. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. 2,588 ka Certificate of Land Ownership Award kag e-titles ang ginpanagtag sa Passi City sininga adlaw. Ang pagpanagtag ang ginpangunahan mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. 724 ang mga benepisyaryo sa Aklan, 100 sa Antique, 716 sa Capiz, 23 sa Guimaras, kag 1,025 sa Iloilo Province. Ang mga titulo ang kabahin sang support to parcelization of lands for individual titling project o split. 1,932 ka agrarian reform beneficiaries sa land titles nga nagasakop sa 2,643 ka hektarya sang agricultural land. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking layunin na tiyakin na walang magsasakang maiiwan. Kaya po sa araw na ito, hindi lang tayo nagdiriwang ng mga numero. Ang tunay na selebrasyon ay ang inyong tagumpay. Ang bawat pamilyang may lupa, ang bawat magsasakang hindi na nangungupahan pa. Si Tatay Roseler, tuman ang kalipay sa nabaton na ang titulo sang duta nga iya ginatalauma sa sulod sang 20 ka tuig. Pasalamat kami nga ginatagan kami sang dar nga para pala nga buhay namon. Ang benepisyaryo nga si Nanay Susana, bangod hindi na ini makasarang sa pagtanom sang humay, ang mga kabataan naman sini ang manubli sang duta. Mga bata nila ko mati hindi mata ko sarang ay wala mata na tatay na patay na tatay lang. Ang split project sang DAR ang ginpondohan sang World Bank. Tinutuyo sining mapadasig ang pagproseso kag parcelization sang Collective Certificates of Ownership Award sa individual titles o kon e-titles. Magluwas sa cloa, nanghatag man ang presidente sang 51 ka patient transport vehicles sa pila ka LGU sa Panay. In delivering those services, every second matters. And these vehicles will ensure that help will arrive without delay. Because our work is about prompt action. Sa sulod sang tag sa PTV nga nagabalor sa Masobra 2 million pesos, may nalakip na nga wheelchair, stretcher, kag sphygmomanometer. Importante ito because we'll have to equip the LGUs in order for them to carry out their job of administering and giving health care sa mga kababayan natin, especially those who have no means of moving. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.